Magapati kabala kung mahibaluan mo nga ang bikini bottoms ng famous cartoon show nga SpongeBob SquarePants ang ginbase sa matudtuod nga lugar. Ang Bikini Bottom ang ginkuha sa pangalan sang anay isla nga ginatawag Bikini Atoll, nga ang geographical location ang ginpinpoint man mismo sa original nga isla. Ang isla ang linibo ka tuig nga ginaistaran sadto sang grupo sang indigenous people sa tradisyonal nga sahi sang pangabuhi. Tubdog nga ang isla ang ginsudlang sang Germany nga ginsundan sang Japan nga nagtukod sang military outpost sa tiun sang World War II. Matapos ang World War II, nakuha sang Estados Unidos ang kontrol sa isla. Apang ini ang napilian nga maging nuclear testing site, bangod nagaisahanon lamang nga isla sa bahin sang Pacific Ocean. Ang 167 ka mga pumuluyo ang una nga ginsaylo sa Rojegre, kag sunod nga ginsaylo sa Kwajalein, kung sa diin sila ang nag-antos sang kabudlayan kag nagutman. Ang labing una nga pagpalupok sang atomic bomb matapos ang World War II ang ginpatigayon sang 1946. Sang 1954, ang US ang nagtest naman sang first deployable hydrogen bomb nga mas mabaskog sang sa ila ginalauman kag nagtugas sang milyahi ang kalaparon nga buho. Nagdangat sa 23 ka nuclear bombs ang ginpalupok sa Bikini Atoll, gani ini ang gintawag nga Pacific Proving Grounds. Samtang bangod sa mga test, nangin highly radioactive ang isla kag indi na maistaran tubtub sa karon. Sa karon, kadaman sa mga Bikinians ang nagapuyo sa iban nga mga isla kaangay sang Kili. Ginakilala sang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o kung UNESCO ang bikini nga kabahin sang World Heritage nga mabaskog nga panumdum sang Cold War kag peligro sang nuclear weapons. Ang bikini nga swimsuit ang ginpangalan man sa isla, bangod ang design ang ginpagawa sa kaangay nga tuig sang ginlunsyar ang una nga nuclear test sang 1946. Para sa History Trivia, ini si Bombo Danica Planilla and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!